Online sa hotline. Ari sa aton nga linya is Sir Renato Novero, ang head sang LTO diri sa bahin sa Metro Bacolod. I-check ko lang sa iya kay ang ginabutang aktuali sang PIO nga mamantay sila sa dalanon, may mga checkpoint mo o aber. Sir Nats, may nga aga sa imo si Action Art live kasubong diri sa Action Hotline sa Action Radio Bacolod. Yes, may nga aga gid Sir Renato no si Action Art. Yes, sir. Sir, bali anong tabo sumong may ara gin man checkpoint nga gin set up ka mo upod sa LTFRB, pulis kag gabitaw sa Bacolod? Although hindi ko under ang enforcement diri sa Bacolod, Yes, sir. Action Art, pero sa bahay sa LTO, though daily activity man namon, pero dugay na tinuig-tuig na, everyday, pang dako pa na, no? Mm-hmm. Mas mayaburo kung ma-interview man ang taga-local, no? Pero sa akong bahin, do ordinary man lang adlaw-adlaw action na kung dakpa na yung istorya. Everyday, pang dako pa kami mo. Correct. Ang enforcement to, o diya sang LTO, ya, may massive operation man o kung wala, party kampanya ni sa kwan, sa mga nagabiyahe, kag pribadong salakyan, tisige man niya tuod ang operation sa inyo team mo sa enforcement, sir, no? Oo, that's correct, Action Art. Kag massive, ambot lang, matawag ko na massive. Ano man nakabilog tao din nagapang daop sa amin. Actually, hindi man na massive Action Art. No? Actually, buli mo lang na nabantayan kay kung may operation, ganing linyahan na sa dalan siling ko, partiklahoy yung mga naghahulat nga mauntat man ang ila operation mo. Amo gani massive guro ila reaction no kay hindi guro kompleto ila papeles mo. Siling ko, amo na malabayan mong dalan kisa, siling mo kunamo ni siyang naga-standby man, anong tabo siya ila? Abi ko, may aksidente? Ate, may kuan gali, may sinyasanay pa na, sir, kag singgitanay niya, hoy, hindi magrikta, may aswang da. Oo, correct. May buhaya da. May Facebook page sila gani Action Art. Ay, tuod? Nga warning niya, ari di sila muni mo to, pero ano mo matawag massive na lima anong kabilog, dubuluhinan pa ganina ang enforcers na mo kay kulang sa job orders ng LTO, tingin na baki-baki ng blaw. Na massive, no? Amo na, sakto na, massive ang ila reaction kay Britannia ng Tindog LTO sa Pilidalan, nagalilinya, tag-trainsak bilog, no? Di nila okay. Tawag massive daw. Pero sir, kung may anak ginman operation, no? Ang inyo iya, of course, bisan pang joint memorandum agreement o kung amon ang gamiton no, sa pagpanakop dire, ano gani, jaw gali, no? Ang jaw amon ni siya ang pag ginagamit, especially kung may violation ka. Pero in terms siguro kung franchise ang i-check, iya man na iya sang sang LTFRB? Iya sa LTFRB, kag LTO exclusive sa amon, actually Action Art by law, no? Ang mga deputized agents, bisan pa, hindi pwede ka nakop sang mga violation yung parte sa franchise. Okay. LTO lang ka LTFRB. Pero bilog na ka Pilipinas, daily na yung dakbanay, pro. Gani. Galing natabuan lang daw, inaangot nila sa modernization, bangod sang omnibus, franchising guideline sa 2017, nga kuno gina-operate sila hindi no, everyday na pangdakop sang uplan undas 2022 nang check na gani kami. Okay. May ara man jeep nga kompleto pa ya. Kag actuality may ara man kamo diang sa imo part sa mga PUG, may mga registration na dagara sa office mo yung records no? Oo, that's correct, Action Art. Although may ara man iban way nakaparinyo bangod posible way sila matagaan sang tinatawag na provisional authority, no? Kay ti una na anay sila mga kadto sa LTFRB. Okay. No? Apply sila sang renewal sa ila franchise nga existing. Depende na sa assessment sa LTFRB kung makalipay sila, tagaan sila. Yes, ang dason sila accept kadto sa amon register nila as for hire. Damo po man PUG nga nakaregister di tamon. Although ang nakatabo example ila franchise ma-expire na next year October or June di ginabutang na namon pro. Okay. Sa ila OR agud na ko mag-check gani ang amon enforcers bala nila nga ang imo unit
hasta na lang amuna. Bisang wise sila na cover sang modernization, pwede po sa kabiyahe, basta bala na aksyon lang sila sa franchise. LTFRB. Okay. No, meaning kung may ara kapin pag kung may provisional authority ka, pwede ka kanya kabiyahe. Oo, galing ang provisional authority nga ginapa hasta lang na March 31, 2023 bala mo. Ang provisional authority gina-issue na siya sa under na iya sa modernization nga program. Okay. Ang deadline para mag-file sina sa ang ila PA under sa ilang na consolidated na bilang entity. Kapila na gin-extend pro galing amo na kay naantala bungod sa pandemic daw medyo way na control ang tanan dito. Okay. Ang siling ko sa ring problema lang galing subong kun gaaman ganti may mga nag-declare nga mga eskwelahan nga way lang anay klase, may amo na bla bangod nga do na hype gid siya maayo since nga number 1 na post mga daan sa PIODs Bacolod nga may operation mo LTO, bitaw, ara ang LTFRB, kundi kinulbaan mo niya siyempre mga PUJ nga mga tradisyonal, kapin pag ginangwa isang PA o Provisional Authority. Tiyan mo na guro nga siling ko, daw na highlight lang iblang balita, kay daw ginhatagan, gin-emphasis, nga subong adlaw, ang operation nga himuon nga daw tingob iya nga grupo ni. Pati taxi, subong nga matsyag kundi hindi kumplito mga papilis, hindi mo makita sa dalan mo. Ay nagko idea posible gid aksyonan bisan ako mas sa lugar nila hindi kompleto papeles ko irisguan ko na nga sa kaso sang jeep pananglitan impound sa lakyan mo no sa ang imo lisensya 1 year suspension Diyos. tapos 120 million multa Ay abaw. do common sense sa partila na hindi sila magbiyahe no illegal per se kay although amo na ang medyo musbot da kay syempre medyo madulahin ka mga ibang daw no? Pero ang on the other side why pollution, why traffic, why gasto sa gasolina, tayo na lakat ng tanan, why risk dalan mga playo lang no. Okay. Baki-bakion man na. Pero kung modernization ang ambalan ang kuya 100% ko da supported ya. Isa pa gani action art no, gusto ko lang yambal ni Blau no action art. Yes sir, yes sir. Kaya social media siguro 8 out of 10 guro ang comments always pabor sa modernization gid. Kasi bangod sila ang sentimento ng mga ang mga traditional yung preparahan nila ng event no kay tuig naman ni gani impastar sa ila ang akong observation I could be wrong do ala lang bugay daw no question pero on the other hand diretso na nila no mag-question. Okay. Encourage mo na gani basta bala vital point na apektuhan nila interest sunod sa proseso pero on the other hand yung preparahan man nila ng eventuality ngayon daw inescapable na ni no ang Yes sir. Pero ang team ninyo no sa part ng LTO may ara gin man subong sang nag-upod coordinating team nga nagaupod subong sa taga LTFRB. I don't know gid actually for sure action kay una sa tanan hindi ko under ang enforcement. Correct. Oo. Kung buot mangmangkot man ko ani na sa regional office namon kung ano gid. Si Attorney Sacramento mangyapon sir no? Yes sir. That's correct sir. Siya na ang buot siya gid ang Ate sige. Definitely makasabat sang imo yung mga pamangkot. Sige, ipamangkot ko lang na siya karon dugay-dugay. Sir Nat, salamat gid sa time ginatag mo karon nga agahalong gid permi. Yes, thank you Sir Saman. Salamat. Good morning. Action! Sir Renato Novero ang tagpamuno sang LTO diri sa bahin sa Metro Bacolod. Now,